Sa number 2, duha ka pesos nga saka sa plete sa jeep, kaga 20 pesos nga saka sa plete sa taxi, ginaduso sang transport sector sa LTFRB. 13 na ka mga rehiyon ang nagpatuman sa dugang nga saka sa plete sa mga depasahero nga jeep dugas ang epekto sa pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo. Gani, pilaman ka mga driver sa Bacolod ang pabor nga mapatuman ang dugang nga duha ka pesos nga saka sa 11 pesos nga regular fare rate nga ginahinyo sa Western Visayas Transport Cooperative sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Magluwas sa jeep, ginaduso man karon sa Philippine National Taxi Operators Association ang dugang nga 20 pesos sa flagdown rate sa mga taxi. Ginakabalak-an naman ini sa pila ka mga pasahero kasubong sang retired employee nga si Gertrudes Besana bangod masami naga-2-ride siya halin sa iya puluyan sa Barangay Vista Alegre, Granada relocation site pakadto sa downtown area. Hindi na pagdugangan. Usually tag 2 rides ka halin to sa araw. Oo. Pila pa ginagasto mo ma'am pamasahe? 5 ang tricycle pagkatapos manaog makakadto sa Bagol masakay ka naman sa city.